May chairman sa Committee on Public Order and Security man sa Sangguniang Panalawigan. Ang mga insidente nagtablabo wala sa ligad nga adlaw to. Inang sa istansya nga case daw wala pa masolbar. Yes, sir. Although may suspect na nabasa ko di kay nasa sa isa ka tabloid tungkol up to Lambunaw, Yes, sir. ang itong natabo sa Carles, Yes, sir. ang din pag itong old up to sa Dingle, din pag ito na mga insidente nga na mga bay naton kung sino lang may nakaibalo sina kooperar kamos kapulisan agud masulbar nato na agud masulbar sa atong kapulisan man kung isa ang perpetrators so naghimo tamaan man ka wais so anticipated man nila move nila amo na nga daw nabudlayan man aton nga kapulisan so kung sino may mga nakahibalo sina kooperar kamo sa aton kapulisan agud hindi na mag sige-sige diri sa probinsya sa Iloilo agud nga ma-maintain naton ang kalinong kagkatawhay diri sa probinsya sa Iloilo.